Pila ka mga pasahero naghingagaw nga makapauli agod makaupod ang ilang himata sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Nakatutok, John Sala. Halos mapuno na sang pasahero ang Philippine Ports Authority sa Fastcraft Terminal sa Fort San Pedro. Kadaman sa ilang naghingagaw sang temprano nga magpadulong sa ilang destinasyon agud magsugalaw sang bagong tuig kaupod ang ilang pamilya. Si Janelle Masobra isa ka oras na nga nagpila kag masakay sa Fastcraft pa Buena Vista, Guimaras. Mambar ko lang sa puli sila temprano pa para makabot sila, hindi gabi sila balay. Kikalain nga rangan chimpo. Mas matawhay naman ang Iloilo Fastcraft Terminal. Tiyutay na lang ang mga paserong nagpadulong sa isla sang Negros tungod madamo nang nakapauli kahapon. Luwas sa mga pantalandag sa man ang mga pasahero sa bus terminal. Kadaman sa ilang wala makahingagaw pauli kahapon. Wala sa payan nga holiday kagang iban naghingagaw pa pamakal sa mga ihanda sa medianoche. Isa sa mga nagapila si Manang Josette nga mapadulong sa banwa sang San Dionisio. Hindi pala gutok sa magsakay. Mas matawhay ang sitwasyon sa bus terminal diri sa San Pedro Molo kay inasang aga pero mahimo nga may mga pasahero pa nga mahingagaw subong nga hapon tubtob sa last trip padulong sa probinsya sang Antique. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.